Mataas nga COVID-19 cases kag healthcare utilization rate ang mga balasihan sa pagpili sa nagakaigo nga quarantine classification para sa Iloilo City. Sa listahan sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit kahapon nga adlaw, nagdangat sa 166 ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad. Nalakip diri ang isa ka authorized person outside residence kag may isa man nga napatay. Isang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa syudad sa nangin basihan sang Regional Task Force kag Regional Interagency Task Force sa pag-extend sang Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad sang Iloilo. Ito yung number ng yung pagtaas ng COVID cases sa Iloilo. Then the average, the healthcare utilization rate. Lalong-lalo na yung COVID beds. Kung makikita niyo yung ICU, yung critical care unit. So that's why nagkakaroon ng pagtaas ng utilization rate. Gindayaw sang RTF-RIATF chairperson ang aksyon nga ginahimo sang lokal nga panguluhan nga moang pagpadasig sang vaccine rollout kag pagpatuman sang granular o kon localized lockdown sa mga lugar nga may clustering sang COVID-19 cases. Ini ang pila sa mga tika nga dapat himuon ilabi na subong nga halos tanan nga variant sang COVID-19 virus ang nadetect sa Iloilo. Ginarekomenda man sini ang pag-establishar sang dugang nga mga temporary management and treatment monitoring facilities kung kinahanglan kag istrikto nga pagpatuman sang granular lockdown kag protocol sa mga checkpoint area. Apang kung agresibo ang LGU sa paghimo sang tikang agon mapunggan ang paglapta sang virus, may dako man nga responsibilidad ang publiko. Dapat mangin disiplinado sa pagsunod sa mga minimum health protocol pareho sang eksakto nga pagsuksok sang face mask, pagdistansya sang kapin isa ka metro, hibaloon ang mga husto nga impormasyon, likawan ng mass gathering kag non-essential travel. Mag-isolate kung malain ang pamatsyag o kung magpakig-angot sa mga rehearse agod mahatagan sang nagakaigo nga aksyon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patron. Festival-inspired nga gulayan sa barangay ang atraksyon sa Nabitasan, La Paz. Setyembre pa lang apang daw pareho lang nga nagadagyang ang mga tanom nga ulutanon sa communal garden sang barangay Nabitasan, La Paz. Ini ang dinagyang inspired nga hardin sang barangay. Ang mga ginggamit sa pagtanom sang utan kapareho sa mga costume nga makitaan sa dinagyang. May porsyon man sang garden nga gindisenyuhan kasubong sang Kasadyahan Festival para Origata kag Chinese New Year. Festival anang in concept sang amo na communal garden because we wanted to showcase our rich culture and tradition as an Ilonggos. We wanted to level up the concept, the competition because through this, ma-appreciate naton hindi lamang ang environment but our tradition and culture as an Ilonggo and our identity as an Ilonggos. Bakante nga lote sa sulod sang eskwelahan ang gingamit para sa JPT Edescape program ni Mayor Jerry Treñas. Ilagintunga sa 4 ka porsyon ang pagtanom sa mga utan nga ang konsepto santo sa 4 ka mga sikat nga festival sa syudad sang Iloilo. Sa harden makitaan ang mga talong, hot pepper, kapayas, pechay, tangkong kag madamo pa. Bisan ang mga kagamitan sa pagtanom ang gikan sa basura. Gusto namon ipalabot sa aton mga pumuluyo ag sa aton nga mga tumalanaw sa subong hindi mangin upang ining pandemic para at least mapagwa nato ng atong creativity sa diin mga bagay and through this communal garden, through this gulayan sa Nabitasan, through this JPT Edescape napagwa namon ang amon nga artistry through recycling sa aton nga mga plastic containers, sa aton mga used bamboo, sa aton mga rubbers, sa aton mga old tires nga ma-convert namon into a useful one. Handom sa mga opisyal sa barangay kag volunteers mangin inspirasyon sa iban nga komunidad. For our part, this communal garden actually built our community. Hindi nga ang community nag-build sining communal garden because through this communal garden, nagtililipon kami tanan, naghugpong kami tanan for us to have a sustainability sa aton nga pagkaon and of course for us to have source sa aton nga mga pagkaon sa adlaw-adlaw nga tanan.
Para sa taga-Nabitasan, kinahanglan manging creative kag resourceful. Wala sang bagay nga hindi mapuslan. Sa subong, ang ila communal garden ang nagaserbe nga inspirasyon kag atraksyon sa syudad sang Iloilo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Liwat nga pagbukas ang pila ka mga negosyo sa Iloilo City ang ginpahanugutan na sa idalom sang MECQ status apang safety protocol ang igapatuman. Extended ang Modified Enhanced Community Quarantine status sang syudad sang Iloilo halin Setyembre 7 tugtub 30 sini nga tuig. Agod mabuligan nga makabangon ang negosyo sa syudad, nagpagwa sang panibago nga protocol si Mayor Jerry Treñas. Dugang nga mga negosyo ang ginpasugtan na nga magbukas, apang kinahanglan istrikto nga magsunod sa mga safety protocol. Ginapahanugutan na nga magbukas ang mga restaurants sa 30% nga indoor dining capacity, kag 50% naman para sa alfresco, kag dapat may safety seal certification. 10% indoor dining kag 50% alfresco sa mga wala sang safety seal certification. Ginpanugyan man sa mga nagadumala nga importante nga mabakunahan ang ilang mga empleyado. Sa mga BPO company, ang mga empleyado lang nga fully vaccinated ang makatrabaho on-site. Work from home naman ang mga unvaccinated. Ginpahanugutan naman nga mag-operate ang mga fitness studio, gym kag spa apang 10% capacity lang kag kinahanglan sa gihapon mag-obserba sang minimum health protocols. Bisan ginpahanugutan na sa pagbukas ang dugang nga mga negosyo, padayon ang pahanumdum kag apila sang alkalde sa publiko nga indi magkampante ilabi na sa nagalapta nga Delta variant. Kinahanglan nga maghalong bangud punuan gihapon ang mga ospital sa syudad. We all know that cases are rising. We all know that the hospitals are full. We all know that cases in the province are also facing a surge. Ang kaso sa probinsya, mga 300, 400 every day. And kung mag-moderate or severe ka, why na kami sudlan sa imong hospital? We are still following up with the DPWH or the Modular Field Hospital. According to Secretary Duque, ginasupport ka, si Secretary Villar, i-prioritize nila. But it's going to take a while before this is going to happen. And before this happens, then we just have to face the surge, no? Because hindi lang punuan ang mga ospital sa Subong, malaba ang pila para makasulod ka sa ospital. Sa Subong, pagpabakuna ang mayor nga solusyon bato COVID-19. Sa listahan sang Iloilo City Government kahapon, kapin 30.24% o kon 158,751 sang total target population sang syudad nga 525,000 ang fully vaccinated na. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.